nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor Standby sa aton sa ring nga mga at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo. Check na this time, no? Si Bombo Carla May Defensor, no? So di ba kabanan sa ato sa mga isa mag-Iloy naman, no? Nalumos sa bahin sang syudad sang Bago. Bombo Flash Report. Teta Patrol, Bombo Carla, sa report please come in. So padayon sa subong ang search and rescue nga ginapatigayon sa CTRMO sang katapos sang Bago City, Bumukol sa may puro crossing Libertad, Barangay Yamao, Bumukol kung sa diin mira sang mag-Iloy nga naga notes sa suba kung sa sapa Bumukol di makita naton nga pertikip ka paskog no ang current sa tubig sa nasambit nga lugar Bumukol. So initial nato ni information nga gikan kay kagawad
Jomari Aha. Campo abumupon si ini ang isa ka 10 anyos nga bata abumupon na gilagas niya ang iya sini nga tsinelas kung nga naanod sa may sapa nga tupad man sa ila sini nga balay di sa giliyon man nga ginsunod ini siya sa iya sini nga iloy di kay tungod nga baskog ang parents sa tubig abumupon si dito na nga nadala ini sila sa tubig. So sa subong abumupon di pa dayon pa ang search and rescue kaga wala pa kita sa pangalan sini sa mga biktima abumupon no amo paning aton sini nga iga follow up sa CDRMO sa Bago City abumupon. Sige. Sa guro epekto sang pagtupa sa badamol nga ulan, ano? Sige. So punan tara karon sa Bombo Report sa afternoon edition. Bobo Carla, salamat gid. Bombo Points para sa Flash Report, ini si Bubu Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Bombo Flash Report. Salamat gid sa patrol po sa kay Bombo Carla May Defensor. Wala tarong dugang sa ring mapormasyon ka babalita, no? Diri sa aton sa ring palatuntunan sa Bombo Report sa afternoon edition. Update sini kabay pa makita lang nga buhi, no? Ang mag-inoy nga biktima sang ako nang na anod, no? Sa dalo sang tubig sa barangay Maaw sa syudad sang Bago. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 31 minuto sa kaligid sa Tacna. Alas 5 sa hapon, may hapon mga kabombo, Negros Occidental, sudad sa Bacolod, kag bilog nga kalibutan. Nag-apply na ang Bombo News and Views afternoon edition. Karon nga daw sang Lunes, Agosto 29, tuig 2022, regular holiday, National Heroes Day. Sa aton sa ring mga headlines sa Alcalde sang Cadiz City, nagpalabot sang pagpaygunong sa pamilya sang apat ka manalumos sa kabilang bilangan reef kahapon. Silay City Mayor Jodeth Gallego ginpanginbulahan ang Silay PNP sa madinalagon nga bypass operation kung sa diin kabugusan nga 21 million pesos nga balor nga illegal nga droga ang nakumpiskar. Chairman sang Committee on Head sang sanggunian Chairman sang Committee on Health sa Sangguniang Lungsod nagpasar sa resolusyon nga nagatukod sa Ringa Task Force sa 71 ka barangay sa Bacolod. Bacolod City Government nagdihon sang task force nga magapatigayon sang Information Education Campaign angot sa monkeypox. Medical examination sang 67 anyos nga babayi nga ginaligar na lubong apang ginkalkaliwat kag ginhimuslan ginahulat pa sang kabangkalan PNP. Mga tagdaog sa ikaapat nga studio draw kag online activation sang inanswerte sa Palengke promo tuman ang kalipay sa pagbaton sa ilang premyo. Samtang oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 32 minutos sa kaligid sa Tacna alas 5 sa hapon kakaron hiton kita sa detalye sa mga balita. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Pon si Espino. Nagapakigunong ang alkalde sa syudad sang Cadiz sa pamilya sang apat ka manalumos sa kabilang bilangan reef sa barangay Sicaba, Cadiz City, Negros Occidental kahapon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Mayor Salvador Bading Escalante, may ginatagan na ini sa instruction nga magbisita sa naisdan nga pamilya. Sunod kay Escalante ang syudad sang Cadiz ang magasabat sa involving kag magahatag sang gamay nga kantidad bilang bulig sa ganastuhon sa haya sa mabiktima. Sunod dinidugay na nga nagapaandam sa publiko sang Cadiz nga likawan ang pagpadulong sa kabilang bilangan reef bagod tuman kabaskog ang current sang tubig diri labi na kun maghunas. Pila sa mga insidente nga napatay bagod sa pabaskog nga current sang tubig ang panghinas sa reef kag ang nadisgrasya matapos nga mag-dive nagikan sa tower nga nagtupa sa balas bagod hinali lang nga naghunas. Sunod kay Escalante ang babaskog nga current sang tubig ang rason sa pagkalumos ng apat kasunod sa paghunas. Madumduman nga una naglumpat ang 15 anyos nga bata nga lalaki agod maligo apang ini ang nalunod bagod sa babaskog nga current sang tubig kun sa diin. Luwason kon tanin sang Iloy kag sa duha pa sini ka kaupod ang lunsay man nga nalumos bagod sa mabaskog nga ilig sang tubig. Well, Dugay din actually, you know that area. Hindi lang na siya kabilang-bilangan rin. Almost all coastal areas ng Cadiz. We have 37 kilometers in coastal area. From time to time, may tawag na ginabawi, ginakabuhi, no, along this line.
Ang kabahin sa pagpahag ni Bacolod o ni Mayor Salvador Escalante sang syudad sang Cadiz. Samtang ginalantaw sang alkalde sa syudad sang Cadiz nga himuon na lang nga tourist spot ang kabilang-bilangan reef sa baylo nga permanente nga siraduhon ini sa publiko. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Mayor Salvador Bading Escalante, manami ang kabilang-bilangan reef sa Barangay Sicaba, Cadiz City, gani madamo ang nagakadto diri apisar nga tuman kabaskog ang currents sang tubig ilabi na kun maghunas. Suno kay Escalante tuman katinaw ang tubig sa kabilang-bilangan reef gani manami ini nga mangin tourist spot. Plano sini sa karon nga sundon ang ginhimo sang Bai City sa Sandbar agod nga ma-regulate na lang kumpara sa permanente nga siraduhon sa publiko ang lugar nga hindi malikawan nga masulit ang insidente bangod may mga residente nga sikreto nga magapadulong sa gihapon sa lugar. Na istorya naman sang alkalde ang punong barangay sang Barangay Sicaba angot sa plano sining himuon nga tourist destination ang Sandbar kag mayara naman sang asosasyon sa mga environmentalist nga magahandle sang operasyon sa tion nga madayon na ang ginalantaw nga intervention sa syudad agod nga malikawan na ang insidente sang pagkalumo sa lugar bangod ma-regulate na kag mayara na sa mabantay sa nagapadulong dere. Sa karon temporaryo nga isirado sa publiko ang kabilang-bilangan reef matapos ang nagluntad nga drowning incident kahapon. Nagpanugyan man ni sa tanan nga magapadulong sa lugar nga makigangot sa barangay, sa Coast Guard kag sa mga kapulisan agod sila ang mabantayan kag malikawan nga masulit ang nagluntad nga insidente kahapon. In fact, istorya ko na last week lang at sa may barangay Sicaba, istorya ko ng barangay captain natin sa atong plano dira. Daw ihatag namon si isa ka asosasyon daw may Fisher Folk Association as lada ining nabantay sa Sicaba River, more on environmentalist ni sila ng mga tao. Amon as lang plano kung ipa-handle na operation na area. These are private people na very much involved sa conservation sa ating natural resources. Labi na gini ng kabilang-bilangan rin. Nabatian si Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante. Ginapangimbulan sa alkalde sa Surad sang Silay ang mga kapulisan sa Surad kasunod sang Madinalagon nga babas operasyon nga nagresulta sa pagrakop sang tatlo ka mga high value target o kon high value individual kag pagkonfiskar sa dalagko nga balor sang illegal nga droga. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Mayor Judith Gallego nalipay ining aktibo ang kampanya sa mga kapulisan batok sa illegal nga droga sa Surad sang Silay kag iniman ang nakita nga solusyon nga masolbar ang problema sa illegal nga droga. Sunod kay Gallego, gina-congratulate sa mga kapulisan sa Silay City Police Station nga ginpanginbulahan ni Police o kung ginpangunahan ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony de Roca. Sunod sa alkalde, nagpasalamat siya sa aktibong nga kampanya batok sa illegal nga droga kag kinahanglan matap na ang problema. Agod nga wala na sang pamilya nga maguba bangod siniya. Sunod kay Gallego, kung wala na nakuha ang binultos nga sabu nagikan sa nadakpan, wala ini kabalo nga tuman na kalala ang problema sa legal nga droga sa Surad sang Silaya. Sunod sa alkalde, nakigangot naman sa kabarangayan sa Surad sang Silay para sa orientation sa kampanya batok sa illegal nga droga. Nagpanawagan man ini sa mga pumuluyo sa Silay City nga buligan ang mga kapulisan sa kampanya batok sa illegal nga droga kag matap na ang problema sa Surad sang Silay. Gina-komento gid no kung gina-congratulate gid ang mga sila headed by Colonel Mabaroka ang iyang mga kaupdanan nga sa buong active gid na naga operasyon party sa droga. No tige pasalamat ko sa ila kay bangod niya kinahanglan gid nga mapagar gid ni upon masulbar gid ang droga diri sa Silay. Iway lang ni kabalo gali amo na ni kalala. Ang kabahin sang pagpahag ni Silay City Mayor Judith Gallego. Nagpasar na sang resolusyon sa sangguniang panglungsod ang chairman sang Committee on Health sa pagbutang sang Dengue Task Force sa 61 ka mga barangay sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Councilor Claudio Jesus Raimundo Calao Puentevella, nagapadayon ang Information Education Campaign sang syudad nga may kaangtanan sa dengue. Mayara naman ang syudad sang ginapanagtag nga dengue kits agod nga ma-check samtang sa early stage pa lamang kung mayara sang sintomas sang dengue. Nagpanawagan man ini sa mga pumuluyo ang ipabilin ang katinlo sang palibot kag dapat pamalhon ang mga ginatiniran sang tubig nga ginapangitlogan sang lamok. Nakapadayon naman ang pag-order sang Bacolod City Health Office sang larvicide nga ginagamit agud makapatay sang kiti-kiti o kon itlog sang mga lamok. Suno kay Puentevella, mayara man ni sang ginpasar nga resolusyon nga nagahangyo sa tanan nga mga eskwelahan nga magpatigayon sang defogging kadungan sang pagbukas sang klase sang tinalikdan nga semana.
Ginapadayon dani ang dengue awareness. Ginapadayon naton, ginapalabot sa aton pamuluyo nga maging aware gid. No halin sang nagligad sa mga 2 months na, pagpungko pa lang naton, ginduso tanan nga kampanya kay nakita ta nga sobra 200%, 200% ang pagsaka sang kaso sang dengue sa aton nga syudad sa Bacolod. That's why ginahambal naton nga hindi talog-laogan, buligan tagid. Nabatian si Bacolod City Councilor Claudio Jesus Raimundo Calao Puentevilla, ang chairman sang Committee on Health sa Sangguniang Panglungsod. Nagdihon ang syudad sa Bacolod sa task force nga magapaligay sa information education campaign angot sa monkeypox. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Councilor Claudio Jesus Calao Puentevilla, chairman sa Committee on Health sa Sangguniang Panglungsod sa syudad sa Bacolod, ginsapol na ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez ang Committee on Health sa Sangguniang Panglungsod agot yung magdihon sa task force nga maghatag sa nagkakaigo ang impormasyon sa mga pumulio kung ano ang monkeypox, paano malatnan sa monkeypox, kag ang precautionary measures gahimuon batok sa monkeypox. Rapornan nga mapapanguna sa paghatag sa awareness when it comes to monkeypox. Kaya kabaluman ta nga ang iya simptomas hindi maglayo sa ginatawag naton symptoms ng COVID, no? Kaya flu-like symptoms ang sugod sini, malabot sini sa rashes nga ginatawag. Ang kabay sa pagpahayag ni Councilor Calao Puentevilla. Ginaulat pa sa mga kapulisan sang Kabangkalan City Police Station ang resulta sang medical examination sa bangkay sang 67 anyos nga babayi nga ginlubong kahapon apang ginkuha sa patyon kaina sang aga kag ginaligar nga ginimuslan sa Kabangkalan Public Cemetery. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, hepe sang Kabangkalan City Police Station, ginaulat pa ang resulta sang medical examination agud matumod kung ginhimuslan gid man ang bangkay sang 67 anyos nga babayi. Suno kay Cruz sa nga paglantaw sa bangkay, magahuna-huna ang makakita nga ginhimuslan ang bangkay bangod ginpaidalom na ang panapton sini apang ang resulta lamang sa medical examination ang makakumpirmar kung ini ang ginhimuslan ginman. Suno sa hepe mahimo nga may ginpangita ang nagkuha sang bangkay gani magluwas sa ginkuha niya ini sa pantyon, ginapagwa niya pa ang bangkay sa lungon. Sa karon ginaulat pa ang medical examination agud matumod kung ginhimuslan gidman ang bangkay samtang ginbalik naman sang pamilya sa lungon ang bangkay kag ginlubong. Corrected ko ma'am, hindi po natin ma-determine if ito ay gin-rate, no? Kay the medical examination itself lang mag-is na kung gin-rate. Sige ma'am, continue lang. Sa natin masabing ni-rate yun ma'am, unless determine through examination, no? Nilubong siya ma'am nilubong siya kahapon around 5 p.m. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, ang hepe ng Kabangkalan City Police Station. Samtang ginatumod pa sa mga kapulisan sa Kabangkalan City Police Station kung may shooting incident nga nagluntad sa Zone 4, Barangay Hilamunan, Kabangkalan City, Negros Occidental kainasang aga matapos napatay ang isa ka biktima. Ginkalala ang biktima kay Risa May Buerom, as 27 anyos, single, ka-residente sang Sitio Dulong sa Barangay Hilamunan, Kabangkalan City, kay ginagasakay sa iyang motorsiklo. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, nga santo sa doktor nga nag-check up sa biktima, wala sang gunshot wound ang biktima bagod ang samad nga nakita sa biktima ang tugas sa vehicular accident. Apang ginahulat pa sa mga kapulisan ang final result sa examination sa biktima. Gipayagman sa mga residente nga nakabati ang ini sa lupok sang armas utang apang wala naman ini sang recover nga bala sa crime scene. Ginalantaw nga pila sa ulo ang tugas ang pagkalampos sa konkreto nga pavement ang tunaan sang kamatayon sa biktima. Nagapadayon pa ang investigasyon sa mga otoridad sa insidente agud matumod kung may yaragid man sa nagluntad nga shooting incident. Pero ginatanaw pa naman because initially, sa findings ng doktor, walang gunshot wound. Ang nakaano doon is through vehicular. Pero hinintay pa namin yung official medical findings ng hospital, ng doktor na nag-examine. Gabay sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, hepe sa Kabangkalan City Police Station. Arestado ang isa ka lalaki sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation sa entrance ng Mallory 2 Subdivision, Barangay Rizal, Silay City, kagabi. Ginkilala ang sospesado kay Mark Villaran, 36 anyos, single kag residente sang Antonio Luna Street, Barangay 1, Silay City. Nakuha sa paginakop ni Villaran ang napulo ka ice candy wrapper nga nagaunod sang suspected shabu, kag 20 ka sachet kalakip na ang buy-bust item. Ginakabig man sa Silay City Police Station nga isa ka high-value individual si Villaran.
Biliran. Ginabanta ang nagabugat sa 1,112 grams o kung masobra 1 kilo sang suspected shabuang nakuha sa paghinakop ni Biliran. Kagaini ang ginabanta nagabalor sang 7,561 pesos. Nakaunong sa karon si Biliran sa Silay City Police Station kag natalana ang magapangatubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o kana Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nibulan nga kahapon sang aga masobra 2 ka kilo kag nagabalor nga 13.6 million pesos nga suspected shabuman ang nakumpiskar sang Silay City Police Station. Sa ato sa katapusan nga balita, hindi matakos ang kalipay sa managdaog sa week number 4 sang enhanced swerte sa palengke sa Bombo Radio kag Star FM. Samtang ginabaton ang iladadakan nga kas ka gift pack. Hindi ba panas ang ihom sa first prize winner nga si Robini Binya sang Lechonan Village sa Barangay Kabug, Bacolod City nga may purchase nga resibo na gikan sa Pure Gold. Samtang ginbaton ang 500 o kon 5,000 pesos nga cash kaysa kalibo ka pesos nga worth sang gift pack. Ang nadagaan sining 5,000 pesos na cash ang ibakal sining sa bugas kay iban nga kinanglanon sa balay kag dugang nga mga entries. Ginpasalamatan sining ang 1,000 ka pesos nga worth sang gift pack nga iya na baton. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Ikatatlo nga hatag! 3,000 pesos. Ika-apat nga hatag! 4,000 pesos. Ika-lima! 1,000 pesos. Ang kabahin sang pagpahig sa first prize winner nga si Robini Binya sa Lechonan Village, Barangay Kabug, Bacolod City. Tuma naman ang pagpasalamat sang second prize winner nga si Anisita Fijidero sa Block 13 Panokoy, Bacolod City nga may proof of purchase nga San Miguel Pelpelsen na nabaton sila nga 4,000 pesos nga cash kay 1,000 ka pesos nga worth sang gift pack. Igabakal man sila sang dugang nga kinanglan sa balay kag dugang nga proof of purchase ang cash nga iya nadagan. 1,000 pesos. Ikaduha nga hatag! 2,000 pesos. Ikatatlo nga hatag! 3,000 pesos. Ikaapat nga hatag! 4,000 pesos. Ang second prize winner nga si Anisita Fijidero sa Block 3, Panokoy, Bacolod City. Ginpasalamatan naman sa third prize winner nga si Maria Corazon Guzman sa Granville 1 Subdivision, Barangay Bansilingan, Bacolod City nga may proof of purchase nga Silver Swan Vinegar ang 3,000 pesos nga cash kag ay 1,000 ka pesos nga worth sang gift pack. Dako naman nga buli kay Guzman ang cash nga nadagaan kag ginpasalamatan sa iyang gift pack nga baton. Kag samtang may ibakal naman sa bugas kag sudan ang first prize winner sa online activation nga si Marilyn Del Carmen o kon Del Monte sa barangay Singkang Airport, Bacolod City matapos nga babaton ang 3,000 pesos na cash kag 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Una nga hatag! 1,000 pesos. Oh, palapit sa kun kay para bakod. Ikaduha nga hatag! 2,000 pesos. Ikatatlo! 3,000 pesos. Baka dugang mga gamit sa eskwelahan, ma. Ang isa ka winner sa online activation nga si Marilyn Del Monte sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Samtang may gamito naman si Gilolarte Malana sa Hacienda Matabaang, Talisay City, Negros Occidental sa pagpangitan sa trabaho. Ang 2,000 pesos sa cash matapos nga papilian bilang consolation prize winner sa online activation sa week 4 sang enhance swerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Ginpasalamatan man sini ang dugang 1,000 ka pesos nga worth sang gift pack. Una nga hatag! 1,000 pesos. Ikaduha nga hatag! 2,000 pesos. Okay. Te, mapuli ka na? Salamat gid sa online cash kasiyahan. Kag sa mga gatan-aw da, intra na kamo, hindi na mo magduwa-duwa, wala na kamo entrance, madaog pa kamo. Si Gilolarte Malana sa Hacienda Matabaang, Talisay City. Ibakal naman ni Realin Bolo sa Barangay Villamonte, Bacolod City sang gatas ang sang anak sini kag bugas na nadagaan nga 2,000 pesos samtang ipagamit naman sini ang perfume nga lakip sa 1,000 ka pesos worth sang gift pack. Lunsay may ini nagpasalamat sa Bombo Radio kag Star FM kasubong man sa mga sponsors sa pagparigan sang promo. Nagapangagdaman ang may ini sa mga tagpramati kag nagalantaw sa YouTube channel kag Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod nga maghimo sang entries kag magpasakop sa promo agod nga sila ang magdaog kasubong nila. Una nga hatag! 1,000 pesos. Ikaduha nga hatag! 1,000 pesos. Kag-ari ang katatlo kong hatag si imo ang balde, pwede mo masudlan. Pero before mo na magamit, pahaw mo daning ulod. Kita mo na unod sa sulod.
kamot. Kaya naman ba, tama? Madam, wagid nga salamat sa Bombo, sa Star, kag sa tanan nga sponsor. Nagsalamat man sa cash nga 2,000 kag sa grocery. Ang kabayan sa pagpahig sa isa pagka-winner nga si Rialin Bulo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 49 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Lunes sa petsa 29 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Holiday National Heroes Day. Kag kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Kag sa aton sa nga Bombo News Analysis. Kagin pa na sa isa sa Bacolod detag para mati isang Bombo Radio Bacolod. Ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo Senior Citizens. Ini nga mga senior citizens hindi mahangpan sa aton gobyerno ang ilang nga problema. Kuno man may pensyon sa tagsa ka bulan, pangkulang gani sa mga medisina, bango tigulang na sila masakiton, gani nga kulang na ginabaton nga pensyon. Ang mga senior citizens nga retirado, kuno may pensyon na, gani hindi matagan, sinang social pension bulig sang gobyerno. Kay kuno nagabaton pensyon nga bulanan, sini nga katarungan gobyerno gid nagsayop sa sini nga mga senior citizens hindi makahangop. Ini nga mga senior citizens kung tani mahangpan nga nagatrabaho sadto sa aton gobyerno, kaya ng pensyon nila sa tagsa ka bulan, ila nga kinabudlayan sang sila nagatrabaho. Ang gobyerno kung tani hindi na magpasilabot na baton nga pensyon sa mga nagretiro ginsupot. Nga hindi paghatagan sinang social pension ang mga senior citizens nga nagretiro na. Ang jutay nga pensyon nga ila ginabaton, aba kulang pagani sa ila nga mga medisina sa atong gobyerno kung tani talupang don paghatag sang pensyon dapat nga salamahon. Yan ang social pension dapat nga para sa tanan, wala sang pinilian basta nga kita Pilipino. Ang mga tigulang sang social pension natagan kung natalupangdan sang atong gobyerno pag edad 60 magbato na social pension sa atong gobyerno dapat nga pakamayuhon. Ang ini nga panguna-una pananawan ng impadala ni Romeo Rolio sa Banga, South Cotabato. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Arms and hands for 5 to 10 minutes, 2 or 3 times a week, combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na! Kung aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise, bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.